Nasapo na nga ang bangkay sa mataas nga opisyal sa Ganapatian New People's Army o NPA sa Barangay Kabatangan, Lambunaw, Iloilo kahapon sa hapon Agosto 15. Sino kay Army Lieutenant Colonel J.J. Avines, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division Philippine Army. Ngayon na sa advanced state of the composition na bangkay sang nalaki nga nabanta 50 pataas ang edad kag mayar ay hindi sa maripot nga masutang samtang may identity na sila sa bangkay pero hindi pa nila sa karon mapalayag sa kahaginan. Pahayag pa ni Avines, posible ning napilasan sa enkwentro sa Agluno sa Agosto 8 o kung nag-withdraw sa enkwentro sa Kabatangan sa Agosto 7 pero hindi pa nila matumot kung di na eksakto natabuan nga enkwentro ang bangkay. Dugang pa, ginretrieve pa nila ang bangkay sa lugar kag ila pag-istoryahan kung inubong na lang o kung ipapanaw sa banwa. Samtang kahapon sa nasamit nga adlaw, nagluntad man ang enkwentro sa tunga sa Ginapatian NPA kag 82nd Infantry Battalion Philippine Army sa diin niya sa ginabanta na pulo ka mga NPA ang naenkwentro sa militar kaya nagdugay sa napulo ka minutos ang pagbayduhanay sang lupok. Pero ang napatay si high-ranking CTG leader. Kasi mali ako ng Robo, combined forces ang Committee na Rayon Panay kag Central Front. Tubtubsan o bala, matapos ang ilang pagkikibaka sa ginpahayag, tiko nga pagpati sa New People's Army, kag kinhanagid bala sang aramas kag pala, agod na batian ang ila ginasanggitan. Balita nagikan sa probinsya sa Iloilo. Ako si K5 Aaron Refoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.